Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This time check. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 22 na bulan sang Setyembre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa nato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Bago City, isa sa may pinakadamo nga COVID-19 active nga kaso sa Negros Occidental na dugangan sang 37 ka bag-o nga kaso kag anom ang mga nagkalamatay. Ekspansyon sang CLMMRH base sa laing nga ginotor ni Gasataya nag-umpisa na. Major General Benedict Arribalo magapungko bilang 3rd Aile Commander umpisa subong nga adlaw. 5 sa napulo ka police station sa siyudad sa Bacolod may luti na nga sarang patindugan sang estasyon. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginapilian na sang opposition coalition nga first one sambayan sanday Vice President Leni Robredo, Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, kaganay Senador Antonio Trillanes Daport bilang kandidato sa pagka-presidente base sa internal survey sa ilang mga miyembro. Nasaad sa survey nga pwede man ikonsiderar sanday Senador Manny Pacquiao kag Senador Ping Lacson sa pagka-presidente. Si Lacson kag Pacman ang una na nagdeklarar magapapili presidente sa tuig 2022. Sa survey, ginapilian naman sa pagka-vice presidente sanday anay Senador Bam Aquino, Senador Grace Poe kag Senate President Tito Soto nga nagdeklara na nga magpapili sa among posisyon. May 21 naman kangalan nga ginapilian sa survey para sa pagkasenador. Ang survey nagapadayon kabagatako Setyembre 25 sa Sabado na ni. Sigurado na ya nga kanday Ping Lacson magapapili presidente. Nagdeklarar naman si Manny Pacquiao nga magapapili presidente. Kag kahapon, nagdeklarar naman si Manila Mayor Isko Moreno nga magapapili man presidente. Amat-amat na, nagaatag kang nagadamo ang luyag magpasimpalad nga magpungko ka magpapili sa pinakamataas nga posisyon. Ang aton lamang pangabay sa aton mga pumuluyo kag mga bumuluto, kinahanglan magbuto kamo sa inyong konsensya. Siguruhan nyo nga ang ibutang naton sa mataas nga palangakuan makaserbisyo husto sa pumuluyo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kinahanglan hindi kita magsala. Kay kung magsala kita, another anom katuig nga pag-anto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:04 na, good morning na sa bilog nga probinsya, bilog nga Bacolod. Kamusta? Miyerkules na kadasig. Dali na lang mawagtang ang bulan sang Setyembre, saylo na kita. Filing Certificate of Candidacy. Aber, ang aton patrol nagalagulad naman sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Kamusta?
kuhaan ta siya sang impormasyon ang sitwasyon sa Bacolod sini nga kaagahon. Balita sa Patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Dali lang, wala pa naka-standby ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Arangkada kinalan aga pa para nga ang aton sini programa arangka tubtob sa takna Lasais. Naka-standby na. Palihog lang engineer ko naka-standby na. Agod mag-arangka ng aton patrol karon nga kaagahon. Kinahanglan may balaan tanay kung kamusta ang sitwasyon sa Bacolod. Action Alben, please go ahead. Good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Matugnaw nga kaagahon. Bilog ang bulan Action Fred samtang nagagawa man ang mga bituon sa kalangitan. Pero sa piyak sini Action Fred, ang dalanon sa siyudad sa Bacolod masyado katawhay sa sini nga kaagahon. That is why sa aton sini nga mga kauturan extra nga paghalong. Naglabay kita sa dalan sang Lacson, labay man kita Action Fred sa may area sang Libertad, kag sa may dalan sang Lopezina, ang mga dalanon masyado katawhay. Nakitaan ta lang ang nagabiyahe sini nga aga Action Fred ang kalabanan nga biyahe karon, mga tricycles and even ang mga e-bike. Pila pagid lamang ang mga salakyan di pasahe ang nagabiyahe sini nga kaagahon. Nakita naman Action Fred ang pila naton nga mga kauturan nga panglakaton padulong man sa tagsa ka mga merkado. Temprano pa nagapanindahan. Temprano pa man Action Fred, yun sulod naman ang area sa Burgos Public Market. Agod dyan nga may idea ang aton sining nga mga kauturan as to sa presyo sang isda karon available sa Burgos Public Market. Ang bulaw Action Fred is 200 pesos. Para may idea man sila kung pera subong ang liwit, 200 pesos man. Ang salmonete Action Fred medyo nagtaas man, 200 pesos. While ang bulaw-bulaw, 180 pesos. Ay available man Action Fred ang bilong-bilong na available man karon sa merkado, and that is equivalent to 180 pesos ang kada kilo Action Fred, while ang bangros is available man is 200 pesos. Si Matan available man karon is 160 pesos, while ang lison o kung lison 100 pesos Action, or rather 160 pesos ang kada kilo. While ang marot Action Fred nagapabili sa 180 pesos. So far amo ni Action Fred ang observation sang patrol na lakip na diri ang presyo karon sang mga isda sa Burgos Public Market. Ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang live sang sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na. O madmad na, anano ang pamahaw ninyo karon nga kaagahon. Miyerkules pa lang. Ako aros kaldo lang ko karong nga aga. May itlog na ko to. May iniwa na ko to nga manok. Okay na na. Aros kaldo para painit-init karon nga kaagahon. Nami ito, kay kon maluto to, sakto gito la city, tapos programa ko, maserve sa lamisang gaaso-aso pa bala.
ang gaserve ga tampi lang tuwalya, color blue. Bago na tapos paligo, aragay, kampyon ng pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:10 na, roll call naton. Una sa linyada si Milili Oligo. Milili, good morning. O sige, live naga-monitor. Tamyaw ya kuno Banisa, Star, Mayol, Jinky, Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montisa. Si Rimar Biranyo Lingoste morning, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Si Elvira Hilogo morning, nagamonitor sa Charito Heights, Granada. Thank you, Gid. Kay Jigo Bal, sige morning, nagamonitor live sa Barangay Cubay, Purok 4, La Carlota City. Kay Marlon Villaruel Mendoza, good morning. Paliog Tamyaw Conrado Mendoza, Hosto Family, Dande Mendoza, Milcar Compinco, GC Aquino, sa Sinda Salamanca, La Carlota. Kay Judy Dan, good morning. Bao, sa Texas ini siya, naga-monitor. Kay Joel Abansinya, may lang pag-monitora. Sige, Norbe sa Libertad Barangay Mailom. Sige, taga Barangay Mailom da, good morning lang. Kay Perjoy Doroteo Giha, good morning man. Kay Sintos Jurada Rose, good morning. Kay Nay Julia Jurada, Barangay Baliwagan, San Enrique, nagamonitor siya sa Saudi Arabia. Good morning, taga Saudi Arabia. Kamusta da sa pungsod sang Arabo? Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:14 na, tikang sang panahon. Low pressure area naman, nakitaan sa 175 kilometro, nakatungdan na amina nakatungdan sang Puerto Princesa City, Palawan. Kag Intertropical Convergence Zone ang nag-aapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Western Visayas,
upod ng syudad sa Bacolod, kag Negros Occidental maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pag-upa sang ulan bangod sang intertropical convergence zone kag localized thunderstorms. Mainay, tubtob kasarangan nga hangin gikan na bagat na nakatungdan pakadto sa nabagat na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Ang low pressure area nagapanimaho naman, ginateleskopyo naman ang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na, kay Per Joy Doroteo Goya sa La Carlota, good morning. Kay Aida Alunan, nagamonitor naman. Kay Dimros Bilio Gulaha, mayong aga ko no, natamyaw tanan nga taga Kanlamay, Ilog, nagamonitor sa Athens, Grace ba? Sa Gracia nagamonitor. Kamusta ang signal da? Kay Jinky Di Alagdon, happy Wednesday morning. Tamyaw kay Bibot Villasor, get well son, nga aman. Anong natabo? Sige. Kay Star Mayo, kag Doc Mat Mayo, Noel Amara, good morning sa tanan nga pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, nagamonitor siya sa Arizona, USA. Kay Elisa Iligan, morning man, nagamonitor sa La Carlota Live. Kay Ile Andricio, morning da, watching from Texas, USA. Kamusta sa Texas da? Kay Alex Muntisa, ari na siya. Kay Rochelle Evangelista, good morning man. Sige. Kay Cyril Villaruel Martinez, good morning sa Hacienda Salamanca. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:16. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Dire kita. Pulo pa masyar kita. Sa libre nga konsultasyon kag libre pungsuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Ginpahayag sang eksperto ngang pagsaka sang COVID-19 nga kaso ang bangod sa Delta variant kag indi bangod sa brand sang bakuna. Sa Palace Briefing
ginpahayag ni Dr. Edsel Salbana, miyembro sang Technical Advisory Group sang DOH, nagapabilin nga mataas ang efficacy sang tanan nga bakuna batok sa severe COVID-19 kag malikawan nga mapatay bangod sa kagaw. Suno kay molecular biologist Dr. Nicanor Austraco, basis sa ila nga pagtuon sa syudad sa Davao, nagapakita nga tanan nga efficacy rate sang mga bakuna batok sa severe COVID-19 nga kaso ang yara sa 97%. Dugang pa ni Austriaco nga miyembro sang Okta Research, anuman nga bakuna ang mas maayo sang sa wala bakuna. Base sa record sa gobyerno, manubo sa 1% sang fully vaccinated ang natapikan sang kagaw. Ini ang palayag naman nanday Salbana kag Austriaco kasunod sa pangabay ni Davao City Mayor Sara Duterte sa gobyerno nasyonal nga magbakal sang mas banamo nga Western brand sa bakuna, bangod ini ang may maayo nga pagbaton sa pumuluyo sa ila lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Gadamo na ang magapapili presidente sa tuig 2022. Talakayon ta na karon sa ikadua nga hutong sa aton pagpangalagad. Kay Star Mayo, good afternoon kuno dito sa ila sa Minnesota State, samtang kaagahon diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Si Alex Muntisa, palihog man ko patamyaw sa pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, kag sa pamilya Tihado sang Miag-aw, Iloilo. Sige, si Utay Benedicto, siling niya ari lang ko diya, gamonitor sa Victorina Heights, Mansilingan. Tamyaw ko lang kay Baby kag Nonoy Hedriana sang Don Jacob Village, San Jose, Sipalay City. Kunsa kumpa Don Jacob. Sige, good morning da sa inyo. May lang nga pagmonitor tagsagid kag kaagahon. Si Judge Snap niya mantiga bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Si Toto Raul Alibugas dalom dagaladlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo, kapangapin na ni siya. Kay Councilor Ronnie Torino, sang Don Salvador Benedicto, good morning. Kay Agustin, John Agustin and family sa Kawayan. Ba, si classmate Efren Pumpirada sa Merkado Sumag, monitor na. Kay Marvin C., kay John Hidalgo sa Manapla. Si Pare Erning Hurilyaga, bugtaw na ni. Si Ihado ko Richard Binos, kag Toto Binos sa Barangay 4, nagaluto na pamahaw. Kamusta gali ang miyembro sang Kaise? Kay Parinik Barca, Kano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siukon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kamusta ka mo da? Kay Gilbert Carion, kay Mayor, kay Lorene Canson, kay Buniad Bincula, dira kay Bibitwan Balugay, na wala kami kita na yo, kay Engineer Nariel Bantay, kay Mark Chua, kay Jerome Solinap, si Nini Pato sa Burgos, wala mo ko kita, kamusta na? Morning sa inyo, okay lang, basta ara lang kamo, ari lang ako dire, kitanay lang kita sa kahanginan. Kay Salvador Tanalion, good morning, watching live from Pontevedra with love. Diba? Pontevedra with love. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro
nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga pata sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon ng ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nga ang baka! Totoo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinig nga Jack Balaan, tirador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. Diri kita na paginbulahan sa pasada pa Premyo Panalo 2021. Paginbulahan 500 naman para kay Edgar Delpin sa Barangay Sumag, Bacolod City, tricycle driver. Kag kay Oster Liabore, sang Purok Consuelo, Barangay Villamonte, tricycle driver. Bao di buenas, may tag 500 pesos kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na kay Jonel Cartel Bilyute dira sa Central Maaw. Good morning. Kay Jenilyn Villasor, good morning man. Subong man dira kay Cerces Lobaton de Binagracia, good morning. Monitor lang sa Namo family dire sa Antipolo, Pontevedra o kon Pontevedra. Kay Teodoro Namo. Halin kay Cerces kuno Kay Utay Benedicto, Tamyaw Kulio kay Kapitan Sergio Lebre, Joseph Kalingkag, kag Joe Hurulan, sang Manlukahok, si Palay City. Si Imbong Jukampo, monitor naman sa Maawa. Imbong, good morning. Kay Art Tandoy, good morning man. Kay Ibilini Pamusino. Okay, naga-monitor sa Lower Bicutan, Taguig City. Ga-monitor live kagawad Timay, kag Munit Lobaton sa Mambulak, Silay, siling ni Milili Oligo. Si Pele Perez, happy morning man, nakapita. Namit patulog ba? Bugtaw kay kanami pangapi. Ay, kay Bilog ang muna. Kay Rocky Tres Marin, good morning. Nagamonitor sa Handumanan. Kay Rot Antiquiña, ba morning sa sitio Build kay Madam Aping aga paluto na para sa iya kalenderya. Kay Milili Uligo, sige, dali lang. Kay Iboy Sarabia, good morning. Monitor lang kami diya sa Barangay Sagang, La Castillana. Kay Ters Vergara Sanso, good morning man. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Ano mga balita sa COVID? Naglabot na sa 122,580 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 602. Nadugangan ang Negros Occidental sang 134. Ginsundan sang probinsya sang Iloilo 127. Siyudad sang Iloilo 98. Siyudad sa Bacolod 83. Guimaras 43. Antique 30. Kag Aklan Siyam. Samtang 809 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 103,270.
kag 19 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan 2,849. Ang Western Visayas may 16,432 kaaktibo nga kaso sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Bas Toto Balulot. Good morning Toto Balulot. Kay ang ilaliyar ti gayon dato good morning man. Tamyaw ko lang bata ko sa Libanon si Maricon Castillo. Aber, diri kita balita naton sa Kapitolyo, Bago City. Isa sa may pinakadamo nga COVID-19 aktibo nga kaso sa Negros Occidental na dugangan sang 30 City kabag-o nga kaso kag anom ang mga napatay. Balita Kapitolyo. Upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Padayon nga nagasaka ang kadamuon sa kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental sa sulod na sang pila ka semana. Isa diri sang mga lugar nga mayara sang damo nga COVID-19 active cases amo ang sunod sa bago nga sa diin sa labing ulihin na lang nga record nagapakita nga mayara sang 37 ka mga bag-o nga kaso kag may anom ka dugang nga nagkalabatay. Sa anom ka mga nagkalabatay, apat gid sa mga ini ang ginakabig na nga mga senior citizens nga nag-edad sang 81, 92, 80 kag 81 anyos. Sa kabugusan ang surat sang bago ang may 258 nga kadamuon sang active cases as of September 20, 2021 nga lonsay mga domestic. Ang barangay nga may pinakadamong active cases amo ang barangay Lagasan nga naglabot sa 27, samtang kabugusan nga kadamuon sa mga nagkalamatay sa syudad naglabot naman sa 95. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Herboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46 kay Salvador Tanalion. Morning ko no kay Star Mayo. Mabalik ako pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Payhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:53 na. Kita mo lang kung
bilyonaryo ka? Ang report, anak sa isa ka bilyonaryo sa La Union, suspitsado sa cocaine, suspitsado pa sa patay sa nubyaya, binuyan ka pulis. Ate, kung imol ka, laban-laban, manimaho ka sa sulod sang bilangguan, wala pa kaso, hindi ka nagkagwa. Iniyaho, porte nga sala, suno sa ligasyon, binuyan sang pulis sa La Union, porte. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54 na kay Di Anton Diaz Arisya sang Patria Village. Tony Anton Bernadette Lacson, good morning. Naga-monitor sa Paglaom Village. Shout out lang kay Mayor Bing ba? Grupo Progreso Puerte ba? Si Nuna Agravante, morning. Naga-monitor na kami. Salamat gid sa pag-monitor kay Jose Mungkal Torilla, naga-monitor man. Subong man kay Runa Antiquinia. Ay, kuno Action Radio Bacolod, kay Nanay Duling, ugma adlaw na mag-birthday. Ano ba? Mag-birthday o kay Tatay Bar diha sa Kaway. Kay Nuna Agravante, good morning. Have a blessed Wednesday morning. Salamat, gid. Areglado, abe, standby ka mo dira, kay balikan ko kamo pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. O aber, kapi-kapi ka mo da, Dr.
time, las 5:04 na. Aber, pasudlon tang report sa pulis. 5 sa napulo ka police station sa syudad sa Bacolod, may luti na nga sarang patindugan sang estasyon. Pulis Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magmanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. 5 sa pulo ka police station sa syudad sa Bacolod ang may kaugalingon na nga lote agoy patidugan sang bag-o nga police station. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido, Action Friend, magahatag sang budget ang National PNP kung masaylo na ang titulo sa kapolisan. Sunod kay Placido, Action Friend, standard 2-story building ang disenyo sang bag-o nga police station kung maprobahan ang budget sa nasyonal. Ang tag-iya sang lote naghatag sang 500 square meters bilang donasyon ang pagdukan sa bag-o nga police station. Ini ang police station number 5 sa Barangay Granada, police station number 9 sa Barangay Cabug, police station 10 sa Barangay Felisa, police station number 4 sa Barangay Villamonte, taran sakop sa syudad sang Bacolod. Ang police station number 8, Action Fred, mayara ginamang nga 240 square meters nga gindonar sang tag-iya kag titulado na. Sunod sa kay Police Colonel Manuel Placido, ganito nga anman niya nga pangitaan sang lugar kag may makadonate man sang lote para sa police station number 3. Ginpasalamatan ni Placido ang tag-iya sa mga lote nga nag-donate para sa papatindog sang bago nga police station diri sa syudad sang Bacolod. Sentimento ng mga kasamahan ko rito na official na sabi ko, sige, subukan natin lapitan yung mga ilang individual. And I'm lucky dahil sinuportahan naman nila at nakita ko naman na sa madaling panahon may mga sumasagot naman. Yun yung malaking pasalamat kahit pa paano yung mga tulad ni Mr. Gonzaga, si Sir Michael Bantog, napaka-generous, nagbigay agad, tumagot sa panawagan namin. Ako siguro nakukunan na ko lang yung binang city director dito, pero yun ay tulong naman din yung para sa mamamayan ng Bacolod ang makikinabang sa huli. Maring kami yung gagamit pero para din naman sa mamamayan ng Bacolod yun. Talagang nagagamit ng kapulisan itong BCP. The rest, puro mga nakikitira lang kami sa mga barangay, sa mga private lot. Pero at least nakakatira pa naman kami. Kaya lang, hindi siya ideal kasi what if kapag kinuha na ng barangay, pagka kinuha ng pribadong may-ari. So tulad na nangyari sa Station 3, sa Lopez, nung kinuha, di nalipat yung station, napunta sa kung saan-saan. At sana magkaroon ng sulit. Kupulit, sa mga dating na panahon na ako naman, positibo ako na tayo mga taga rito sa Bacolod, sumusupo sa amin at tingin ko naman kung magkakasama-sama lang magiging mahal sa lugar na to. At yung kapulisan, maayos naman yung lugar, nagdagan pa lang ng tamang sistema. Kasi ang police station kasi dapat ideally nakikita ng mamamayan o ng tao nasa strategic na lugar. Yes. Yun kasi kasalukuyan lagay sa lugar ng station 3, nakatago, isolated siya. Kaya sabi niyo, masigit yung papasok at nagarapuntahan. Kaya ang pangarap ko talaga roon, pagdating ko ito, gusto ko mailabas. And mga ilang individual naman ho na nakakausap ko, mga pribadong mamamayan na parang aware sila, gusto nilang pag-usapan yun sa mga kasamahan nila. May mga kakayahan tumulong. So sana, sa materialize yun, gusto ko talaga nangyari. Bacolod City Director, Police Colonel Manuel Placido sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report. Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na, dira kay Nimpa Ibanez ang Tangob, taga-Tangob, good morning. Kay Maricel Alonsabe, kay Rochelle Fulgencio Susana sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Ana Sinuro, good morning Kay Milagros Morales ang Maaw, kay Josette Magua de los Reyes, kay Jim Valencia sa Nabaha Bakong, Syudad Sambago, kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw,
kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo, Alawas, hindi Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Aber, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 7:36 una nga bula. 7 kag 36. Second draw 3:17. Ikadua nga bula resulta 3 kag 17. Third draw 25-28. Ikatatlo nga bula resulta 25 kag 28. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 642 kita. Ang jackpot 26 milyones 734,624. Resulta in any order 24, 42, 36, 40, 34, 20. Resulta sang 6 por 2, 24, 42, 36, 40, 34 kag 20. Sa ilo kita 6 por 9, ang jackpot 41 milyones 558,288. Ari ang resulta in any order 37, 22, 43, 9, 29, 38. Resulta sang 6 por 9, 37, 22, 43, 9, 29 kag 38. Tatlong resulta. Sa ilo kita 658 ang jackpot dako na 125,445,668. Resulta in any order 35, 49, 57, 23, 24, 48. Resulta sang 658 35, 49, 57, 23, 24 kag 48. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Muning da kay Rosalina Arellano Espadero. Sumuman kay Elmer Boyet Villamor. Good morning man. Ari anay ho, may pamangkot lang ko sa inyo. May asma ba
Philippine Standard Time, las 5:15. Babalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampi.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na, pasudlon tang report. Ekspansyon sang Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital, base sa laing nga gin-author ni Gasataya, nagaumpisa na. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Balag Action Fred, ginumpisahan na ang pagpatuman sa Republic Act 11441 nga nagapasaka sang bed capacity sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kumalin sa 400 beds pakato sa 1,000 beds. Ang Lay Action Fred ang in-author ni Congressman Greg Gasataya. Ginapahayag sang kongresista nga iagin kalipay nga ginumpisahan na ang Lay Action Fred nga dako gid ang bulig ilabi na karon nga COVID-19 pandemic. Una nga gin-announce ni Dr. Julius Drilon, ang medical chief sang CLMMRH, nga nag-hire sa karon ang hospital sang masobra 500 ka mga personnel, lakip na mga doktor, nurses, medical technologists, kagiban pa, base man sa layi nga gin-author ni Gasataya. Magluwas ni Action Fred, ginanunsyo sang kongresista nga mayaraman sang 110 million pesos nga pondo nga ginpain ng DOH sa 2022 para man sa expansion sang hospital. Mas nakabulig pagiging sa aton, especially now nga tiyan mo ning aton situation, no? Personality, itong aton kalipay sila nga nagabunga ang mga layi naging author naton, no? Nabatian si Congressman Greg Gasataya. Santon Plus Go. Kag syempre hindi sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning. Kay Edi Laosda, kada na Isabel sa Victorias. Kay Warlito Nisya, morning kuno sa Barangay Magbalyo kag Barangay Talok. Kay Florencia Villa Campa sa La Union, good morning. Kag kay Martin Aliling. Mabalik kami pagkatapos ini.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Uy, na isla na gali ang nagapungko bilang acting election officer sa COMELEC. Taga Sipalay ang nagbulos. Ginbuslan na si acting election officer attorney Fatima Aspan kay may reklamo ang alkalde sang siyudad sa Bacolod. Kung sa bagay, balo ka mo ang politika maimon. Ang politika mabinantayon. Kabudlay mo. Nga kung magpapili ka, ang sa pinsar mo yan, madaog ka mo. So, ang tanan-tanan nga ginadua-duaan, amo na nga ginatingwaan nga pagwaon. Ang tanan nga daw hindi konforme, ginareklamo. Amo na iya ang politika. Kabudlay man mo. Nga maglagan ka sa politika, kinahanglan siguruhon mo man ang imo kadalagan. Ti amo man ang kasumpong mo, ginasiguro man nila ang ila kadalagan. Diyot dako nga may duwa-duwa, gina-reklamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na, kay Grace Dikinya Coral, good morning. Tambay ako no taga Balya Dulid, si Maria P. Kadayday, gapamati gid. Ariglado mabalik ako pagkatapos ni.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balitang Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name ng amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Diri kita, Major General Benedict Arevalo, magapungko na bilang 3rd ID Commander,
umpisa subong nga adlaw. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred kahapon nga adlaw formal na nga nagpungko bilang pinuno sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army diri sa Western Visayas si Major General Benedict Arevalo. Ini matapos ginpatigayon ang formal man nga turnover of command sa iya sinigin buslan nga si Major General Eric Binuya. Aksyon na Fred. Madumduman nga ining si Arevalo ang anay man nga pinuno sang 303rd Infantry Battalion diri sa probinsya sang Negros Occidental. Tinilikdan nga adlaw sa aton sining pag-interview sa iya. Ihagyapon pagahimuon kung ano ang nagakadapat. Ilabi na gid sa pagpatigayon sang pagpatapna sang insurhensya sa iya sining masarangana. Nagapangabay man sa gihapon aksyon na Fred sa mga katapos sang NPA nga gusto magsungka nga bukas ang iya sining palad para sa ila akod buligan nga makabalik sa sabak sang gobyerno. Nakahanda man sila anuman ang mga enkwentro nga magkalahinabo, pero suno kay Arevalo mas maayo nga wala sang enkwentro kundi mag-unite ang tanana. Ginpasalamatan man sila nga sadto sang diri ini siya ang bulig sang mga pumuloyo, mga public officials kag mga stakeholders nga natigayon ang iya sila nga mga programa bilang pinuno sang Philippine Army. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kapo pa rin magdinapo, subungan daan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is
Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Gagandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Philippine Standard Time, las 5:42. Evergreen Herba Standard Time, las 5:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
Walter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Timuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Aber, dire kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred arestado ining 43 anyos nga amay matapos kinaresto by bypass operation sa Purok Pag-isa Barangay Bata diri sa syudad sang Bacolod. Ning naresto ging kilala kay Denmar Esperta, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Richard Farito. Si Esperta Aksyon Fred ang ginakabig sang ila sining hanay bilang street level individual kag naktuhan nga nagbaligya sang illegal nga droga. Isa man ka pulis na recover sang mga kapulisan ning 15 ka piraso sang suspected shabu. Ginabulubanta 2.5 grams nga may dangerous drugs worth value 17,000 ka pesos. Karon ini si Esperta ang priso karon sa custodial facility sa police station number 3. Samtang sa police station number 7, priso karon sa custodial facility sa station 7 si David Jan Calderon, 20 anyos kag nagapuyo sa amuman nga lugar ni matapos man nga ginaresto sa mga kapulisan sa area sang Barangay Mansilingan. Sunod dir kay Captain Bonilla, si Calderon Aksyon Fred ang ginaresto paagi sa warrant of arrest sa kasong rape o paghimulos. Wala sang piyansa para sa iya. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na.
Puwerte ng rinagamak, no? May mga supporter ang tagsa-tagsa ka mga magapapili presidente. Damo man supporter, no? Amo na ning balbalanay, pero ang supporter sang tagsa ka magapapili presidente, puwerte man ang supporter ni Bongbong Marcos. May mga text message man, supporter ni Leni Robredo, nga wala pa manggani nagpareser kung ini siya magapapili presidente. Ang laban na sa sigurado si Ping Lacson, Manny Pacquiao, gulpi lang, nagtuhaw. Nagligad nga bulan, di ba nagsilingko, nga si Isko Moreno magapapili presidente, tilaban-laban na. Daw nagwa na ang matuod nga mag-aarang ka man siya, magapapili man siya sa pinakataas nga posisyon sang pungsod Pilipinas. More on that sa aton pagbalik karon alas 6:30. Mabalik ako pagkatapos ini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayakan palanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:56. This time. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57. Puerte man ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa kabinete, siling sang presidente. Nya kon singgitan kamuda ni Senador Richard Gordon, walk out kamuda. Puerte. Gaon gina umul-umul gid si Presidente Rodrigo Duterte kay Senador Richard Gordon, nagaukat sa tanan nga mga isyo. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,